Sa Good Vibes, masako na ang preparasyon sa Bacolod City Government Center para sa kick-off salubong para sa Mascara Festival 2022. May art installation naman sa fountain area. May report si Romeo Subaldo. Balik yuhom ang nabutang sa sentro sa stage nga na-set up sa tubangan sa Bacolod City Government Center grounds. Ang mga nag-set up sa sound system masako na sa pag-set up. Amuman ang mga nagarakod sa LED wall. Pati ang iconic na Bacolod 3D letters ang ginahingagaw man sa mga last-minute nga repair. Sulod sa festival director nga si Attorney Pinky Mirano Ocampo, nakahanda na ang tanan para sa kick-off sa lubong sa Biyernes. Masako man ang ilang meeting kaupod ng PNP para mapasiguro ang seguridad sa mga magatambong sa pagsug-alaw sa liwat kay pagbalik sa Mascara Festival matapos ang duha ka tuig. We had several meetings with the BCPO, BICA, etc. We already deployed, they have already the list kung how many to deploy, especially sa Salubong and for the entire Mascara. So, I think covered na siya. Agaw atensyon man sa fountain area ang installation arts ang grupo sang artist nga si Charlie Co. Kaupod ang 11 pagid ka mga local artists. Ginatawag ini nga Soaring High nga iga-unveil man sa publiko kadungan sang salubong party. Ginapakita sa sini nga art installation sunod sa kay Co nga sa imahinasyon nga may upod nga resiliency kag talento masarangan sa mga Pinoy nga malabot ang global stage. Ang anong ka mga daw kasubong sa superheroes nga mga art installation ang nagasimbolo sa mga overseas Filipino workers nga nagbiya sa pungsod kag nangisog bisan wala nakahibalo kung ano ang kapalaran nga nagahulat sa ila sa iban nga mga pungsod. Kag pinagi sang kapisan kag sakripisyo nagpangibabaw sa iban nga mga lugar. Buwas, 4:00 sang hapon, magasugod na ang programa sa BCGC Grounds, tubtubla una sang kaagahon. Highlight sa event, ang performance ng singer kag songwriter nga si Rico Blanco.